Gilayon nga gidala sa isa ka balay bulolngan ng isa ka 50 anyos nga lalaki matapos aksidente nga nabungguan sang salakyan nga ginabaneho sang isa ka Indian national sa distrito sa Mandurriao kagabi. Ang insidente ang natabo sa barangay Hibawan Sur sa nasambit nga distrito. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Jesse Cabial Jr., police investigator sa Mandurriao Police Station, ginkilala ang biktima nga si Gonzalo Malpore, 50 anyos kag si Kuldip Man, 24 anyos. Nagamaneho sa motorsiklo ang biktima sang aksidente siyang nabungguan sang salakyan nga ginamaneho ni Man apang nagpalagyo pa ini. Suno kay Cabial, yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon si Man sang nagluntad ang insidente. Hindi man makabig nga hit and run ang natabo nga insidente bangod wala nagpalagyo si Man kundi nagdiretso ini sa police station agud magsungka. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.